Sa Good Vibes, mga barangay sa Banwa sa Manapla ang nakigbahin sa Light of Hope Parole Making Contest nga nagatuyo para mabatsyagan ang espiritu sa Pasko. Aton saksihan ang switch-on ceremony sa report ni Marty Go. Nangin masanag ang simbahan sang St. Michael the Archangel Parish sa Barangay Purisima sa Banwa sang Murcia kagabi sa ginhiwat na lights on ceremony sang Light of Hope Parole Making Contest. 12 tanan ka mga parol ang nangin entry sang kada barangay. Ang kada parol ang nagagamit sa mga indigenous kag recycled materials. Nagdaog bilang third place ang parol na himo sa mga seashells, sea crabs kag pukot sang mga mangingisda. Second place naman ang ini nga parol nga himo sa mga plastic spoon kag taklob sang plastic soft drinks bottle. Napilian nga kampyon ang ini nga parol nga ginutihan sa paghimo gamit ang mga dahon kag bunga sang ipil-ipil. Ini ang entry sang Barangay 1 nga nagbaton sang 50,000 pesos nga grand prize. Antes ang Lights On, isa ka malipot nga programa ang ginhiwat sa gwa sang simbahan kung sa diin ginkalingaw sa mga nagtambo nga parokyano ang mga ambahanon sang Pasko nga ginkanta sang nagkalain-lain nga mga choir. Ang Light of Hope ang proyekto sang Victoria's Milling Company nga mayara sang distillery plant sa among barangay. And I am very happy and very pleased with the entries that I've seen. No? Ang creativity was really at its best. And napasalamat ko sa tanang barangays na nag-participate. Father Flo, thank you. Please be assured of the support of VMC always to keep our church going. Sa mga katauhan, kag sa isa ka kumpanya, inugdanay kita. Ang isa ka problema, masulban natin, like panindugan natin ang atong gusto, kinapanindugan man sa Purisitang Victoria sa ilang obligasyon, maghatagay kita sa pagidait, maghatag kita tsansa. Ginpatigayon sang DMC kag sang simbahan ang ini nga parole making contest bilang pamaagi sa mga barangay sa Manapla nga mabatsyagan kag masaulog ang kahulugan sang Pasko apesar sang pandemya. Marty Go para sa Digicast Negros.